Leonardia. Sa Balita National, penalidad ginaduso para sa mga nuisance candidate. Roll out sa antiviral drug nga Molnupiravir umpisa na sa Nobyembre. Sa Balita International, 99% sa mga post nga may kangtanan sa terorismo ginkakas ang Facebook. Sa sports, Calvin Abueva ginkilala bilang PBA Philippine Cup Best Player. TNT liwatag daog batok sa Magnolia sa Game 4. Sa Balita Entertainment, Carrot Man sang Benguet ginkilala bilang Best Actor sa International Film Festival. Samtang sa Balita Espesyal, mga beauty standards sa sinang-unang nga panahon. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Oktubre 28, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon nagaparang karon ng epekto sa Luzon. Samtang ang Bagyo Malu nakitaan sa kalayuon nga 1,800 kilometros na silangan sa northern Luzon nga may dalang nga kapasgon sa hangin nga nagalambot sa 120 kilometros per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot naman sa 150 kilometros per ora. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag pag-ulan bangod sa northeast monsoon. Mahuyang tutup kasarangan naman nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang tropical cyclones nga Malu yara pagyapon sa gwa sang Philippine Area of Responsibility tubtublas stress kaina sang kagahon. Samtang adlaw nagbutlak las 5:34 sang aga, ang magatunod naman las 5:21 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtub sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning liwat mga ka-aksyon. Good morning sa aton nga mga naga-monitor dito sa Facebook kag 58 days na lang before until Christmas. Kag 65 days until New Year. Wow, Happy New Year. Lapit na gid lang no. Hindi ko bla kapati mo nga kagapon 59 tani. Subong 58 na lang. Pasagad gid ya sa imo mag-math no. Very alam. Daw hindi ko bla maka kuan na ko 59 pa to kahapon. 58 na lang subong. So 57 na buwas. Basi depende Oh my gosh. Good morning Danay kay Jeril Gadudo. Good morning ko na sa atin nga diba? Kay Solama Barnacha, Sawadika Bacolod. Yes. May ngaga ko na sa nanay niya, dira sa may barangay Handumanan. Good morning. Rhea May Ladio, good morning man. Aragapan si Ma'am Ana Sinoro, of course. Ma'am George Gargasiran, morning Action Boy, and Miss Eden. Nga po no? Sa kwan si George Gargasiran sa Singkang Airport. Yes, kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines. Morning Sir Boy, kag Ma'am Eds, lihog lang ko no greet. Happy 47th birthday sa iya pinalangga nga asawa nga si Annabel Andrade Rumbines. Happy birthday to you. Kulang ng greetings ni Kagawad Melchor. Nga, anong kulang? Dapat ginagreet ko lang happy birthday sa akong pinalangga kag pinakagwapa nga asawa. Kag nag-iisa. Kag may pinakagwapa gina dapat. Yes. Hindi na pwede. Kita na lang masugpon. Happy birthday sa pinalangga kag sa pinakagwapa nga asawa ni Kagawad Melchor nga si Annabel Andrade Rumbines. Yes, happy birthday, madam. Yes. Kay Robert Roma, good morning man from Isabela. Salamat kid. Oo, kay Helen Esco Sareta, good morning man. Good morning sa pamilya niya sa Kapaklan, Inayawan, Kawayan. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning liwat. Enrique Caballo Subaldo Jr. Kay Jola Garcia, kasama yung gabida sa imukas. Gintatamiyaw niya lang, ayahin na blos kasi Gingging, Manos. Kag si Aya. Oy, ang akon man nga. Hindi na tupa na ni si Aya sa akon man. Apo na guro ay. Apo sa tuhod. Apo lang, anay. Apo lang, sige. Kahit hinablos ko ni si Gingging man mo. Kumusta ka mo dira sa inubaan?
Okay lang kami, di. Nagsabat. Nagsabat. Sabi na, okay lang kami, di. Cute niya si Aya, yan ha. Miss Jinky de Alagdon, mga agaman, kag kanya amigo na to Noel Amar. Good morning, man. Kag kay Virgil Legaspi Coloso, ari na si ginatamyaw ni Noel ang tanan katapos ang EFC, no? Yes, Sir Noel Amar. Kay shout out niya man si Viola kag June Eras dira sa may barangay Pahanokoy. Rebecca Medalya, happy birthday sa akon palangga nga hinablos nga si Honey Salinas. Happy birthday to you. To you. Kagliwat, ginagreet natin sa happy birthday si Dr. Matt Mayo sa Yes. Rochester, Minnesota. Oo. Te, okay na tong sakyan ta karon. Duha ka eroplano, connecting flight to. Tapos sugaton kita sa limousine. Yes. Ay, Okay lang ko na mag-uniform lang ta kay para do ka ano lang. daw Do ka low key lang. Ina ma-shot man lang kami na Doc Matt Mayo. May ilis lang ko gani karon uniforms na short lang. Preparar ka karon sa imo nga TikTok. Oo. Kaya nami, ana Information magtanaw. number. Nami ana si Dr. Matt Sige, nga TikTok. Ay, antes na gali karon magsakay bala nang mapit na danay regalo man mo ya man ta. Bukas na mga wala bukas na karon ang dako nga mall dira sa reclamation area. Ano na man? Charot. Kailinit. Amo na, basta mapit na to karon tapos nasakay. Tapos puli lang ta mga alas 10 Oo. Ay, para timing curfew mo. Ma-duty pa man ta karon. Oo, Hindi na yes, tayo paabot curfew. Oo. Doc Matt, please prepare. Prepared tuba. Galing mo pa tuba sila yan, no? Ay, bago pa kita magbakal regalo, manaka kapag hindi gali karon. Mananggot. Mananggot. Grabe, no? Nalanda sa tuba, Ano na gani eh? tawag sila? Nang mananggite. Mananggite. Nan. Kabalo ka may half mananggiti, side man siya mo. Kuan ka di, bamboo pa na action boy, ginasudla nila, no? Ginabutang sa, ni? Sa kuan ng baladi, pasok. Oo, Pasok, nan. oo. Tapos saka ka, tapos babaw kang magkuan ka. Kakato, sa iban pala to, sa Luzon, ang mga lubitin nila, may mga kawayan, yung ng latayan bala. Oo. Nga hindi ka na yung manaog. Pagtapos mo daya, malatay ka sa kawayan sa ilo, sopya ka puno. Ay, lobong ba? Namo na to ya sa Luzon. Sa diriya baka gidak sa mo. Diriya saka panaog ka hindi sa saka mo, may kawayan nga latayan pagkatos piya ka puno, may Ay, kawayan lato, naman. zipline. Amo na. Bongga. Sige, standby nanay sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod City Emergency Operations Center nga ang ginpabasko nga estratehiya subong man kooperasyon sa mga negosyante kag barangay ang rason sa amat-amat na nga pagnubo sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Sorongon nga in place na ang tanan nga mitigating measures nga ginahimo sa syudad ilabi na sa contact tracing kag isolation sa tuyo nga hindi na maglapta pa ang COVID-19. Samtang ginanunsyo man ni Sorongon nga nagamat-amat na damo ang mga nagapabakuna kasunod sa pagtugot ni Bacolod City Mayor Emilio Lunardia nga pwede na bakunahan ang general population kag may mga barangay nga naghatag sang insentibo agud kumbensyon ang pumuluyo nga magpabakuna batok sa COVID-19. Ang sige-sige nga pag-conduct ni Mayor Bing sa mga meeting sa ato mga business groups, sa ato mga barangay kapitanes nga may mga tag-asa ng kaso. So ang ato mga mitigating measures are all in place. So makita ta ang bunga sa ato nga pangabudlay kag ato nga pagbira-bira. Si Dr. Chris Sorongon.
Naglabot na sa kapino 20% nga kadumuon sa mga empleyado sa pribado nga sektor sa syudad sa Bacolod ang tigayan nga nakapabakuna sa COVID-19 vaccine base sa records ng Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Sino kay Frank Carbon, Chief Executive Officer sa mga grupo, ini nga numero ukon datos sa resulta sa ilang ginhimo nga kampanya kag bulig para sa lapnagon nga vaccination drive sa syudad. Dugang pa ni Carbon, base sa ilang ginahimo nga pagtuon, nagapakita nga mas madamo nga mga persona nga wala sa employer ukon kontraktual lamang ang trabaho, wala pa makapabakuna bangod sa kabalaka nga ini sila ang mawad-an sa palangitan-an kada adlaw, ilabi na sa tion nga maglain ang pamatsyag bangod sa side effect. Ini man nga sektor suno pa kay Carbon ang dapat hatagan sa ayuda sa lokal nga panguluhan sa Bacolod pagi sa paghatag sa konsumo sa ilatag sa mga pamilya agod magpabakuna. Evaluate man sa composite teams ang Office of Civil Defense Region 6 ang mga protocols, interventions kag prevention sa ginahimo sang LGU sang Bacolod kontra COVID-19. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, chair sang local IATF, subong adlaw akon kapon adlaw Miyerkules ang nagpakikita ang composite teams ang OCD sa iya kag kay Bacolod EOC Executive Director M. Ang sa Bacolod Government Center. Duga pa ni Familiaran, gin-evaluate sang team ang mga ginapatuman nga pulis sa Bacolod, lakip man ang preparasyon sa pagdumdum sang Fiesta Minatay. Ginpahayag sang Vice Alcalde, nga gintumod man sang OCD ang sitwasyon sa nagapadayon nga voter registration sang COMELEC. Para kay Familiaran, nahimo sang syudad ang tanan ikasarang sa kampanya kontra COVID-19. Ginpalambot man ni Familiaran sa OCD ang concern nga dapat ang mga government appor ang may negative RT-PCR test result antes magbiyahe. Natalana naman yung mag-istorya si Councilor Dino Ramos kay Mayor Vilio Linardia para ipalambot ang ginapangabay sa mga transport group nga subsidy. Ini may kang tanan sa asud-asud nga pagsaka sa presyo sa petrolyo. Sunod kay Ramos, Chair ng Committee on Transportation, i-refer niyang concern sa alkalde bangod ini nagadepende man sa availability sang pondo. Ginklaro ni Ramos nga wala sa poder ang LGU sa ginapangayong saka sa pletihan bangod ang LTFRB National amo naga-regulate sini. Sa karon wala pa sang may nabaton nga komunikasyon ang opisina ni Ramos gikan sa transport group sa ilang mga concern sa pagsaka sa presyo sa petrolyo. Una na giduso sa mga transport groups ang 2 ka pesos nga saka sa pletihan sa unang 4 ka kilometro kag ang posible pagpatigayon man sa untat biyahe. Samtang nagalaom si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga maktuhan sang gobyerno nasyonal ang problema may kang tanan sa pagsaka sa presyo sang abono, partikular ang urea. Suno kay Lacson, nabalaan na sang gobyerno nasyonal kung ano ang mga epekto sa sa ulihi kagkalabanan sa mga kandidato sa pagka-presidente sa 2022 nga eleksyon ang nagbutyag man sang ila mga suhestyon kung ang dapat nga himuon. Nagapati ang gobernador nga ang pagsuspender sa koleksyon sang excise tax sa petrolyo ang makabulig sa pagsulbar sang problema. Una din nagpahayag sa pagkadismaya ang grupo sa mga sugar producers sa Negros Occidental sa pagsaka sa presyo sang abono bangod posible nga magaresulta ini sa manubo nga produkto ka mag-apekto sa food security program sang gobyerno. Sa karon ang urea nagabilis sang 2,005 kada 50 ka kilo nga bag. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag naman ni Dr. Chris Orangon, Deputy for Medical and sang Bacolod Emergency Operations Center, nga wala na sang persona nga liwat nga swab test ni close contact sang 34 anyos nga babaye nga nagpositibo sa B11318 variant. Sunod kay Sorongon, upod sang nagpositibo sa ilabalay sa barangay Ari sang iya ginikanan nga fully vaccinated kay isa ka bata nga wala sang anuman nga ginabatsyag. Ginpatag ni Sorongon nga wala na sang retest nga ginpatigan bangod ang pasyente na kabalik naman sa United Arab Emirates kag antes nakabalik sa trabaho, negatibo man ini sa COVID-19. Ginklaro man sining estrikto nga nasunod ang tanan nga quarantine procedures ng pasyente, lakip na dire dugang nga 7 ka adlaw nga home quarantine sa barangay Alihis matapos nga naka-recover kag nakatapos quarantine sa Metro Manila. Sa naibalaan ini nga kaso ang B11318 variant ang pinakaunang nga na-report sa Pilipinas pero napabalo ang EOC 7 ka bulan na ang nakaligan. Penalidad ginaduso para sa mga nuisance candidates. Samtang roll-out sang antiviral drug nga Molnupiravir umpisa na sa Nobyembre. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton maka-aksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo makaagda ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sand. Okay, dira sa kay Victoria Villaflor Swansing. Good morning kag sa tanan kuno nga taga Granville 1 kag sa taga Barangay Alihis. Mayong aga dira sa inyo. Ay, good morning Barangay Alihis. Teresa Linaha Kayaw kag si Ana sinuro niya sa Dopiho kamo ba? Ay, karon mama pa picture kami pod si Doc Matmeo para ma-prove gid naman. Correct. Okay? Sa na para live tagid mabatian si Doc Mayo bala nga Yeah, una sa Tom, balita, sabi ko, una Tom, sa aksyon. Tom. Hindi una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Gawa mo na siya. Bongga. Jeril Gadudo, yawan sa gusto memorize, no? Hindi man sa uloy ganun. Tong pakitong-kitong. Yes. Kay Melchor Melos, may agad ra sa imo, kag kay Ma'am, Luis teacher. Melos. Teacher Romela Revelo. Daga pang gitar man ni sana, malanya ka? Oo, lapit na lang yung birthday. Pero birthday madulong, hindi siya kuno. Madulong, hindi siya kuno. Birthday na sa... November 6. Abi ko kapag invite niya sa yung lunch. Tikay gusto yung gidya nga madulong man di mo. Madulong siya tapos dito pa Pwede rin ka man kakadto ka man to eh.
Hindi daw may invitation sa nga lunch ko, no? Oo, ganit. Una ka lang to. Kaya may duty, kuya mo. Hindi, mauna ganito si Dorel. Punta ko no gani, ulaton ka namon. Ay, amo na. Amo nang plingin pala nukuhan na ni Dorel. Ah, okay. Okay, Kay daw Saturday na, Yes, it's Saturday. oo. Kagawad, M. Aboso, good morning. Good morning, Kagawad. Attorney Pandan. Good morning. Musta ka da, attorney? Baw, ay natakit anay ba? Yes, busy pa siya siya sports. Okay. Kay Peter Tim Jr., good morning man, Kay, good morning ka na sa magulang ni Victoria Swansing bala. Sa magulang niya kag manghod sa barangay Tuoy, Himamaylan. Yes, Himamaylan. Lester Ray Benitez, mga agaman, kag kay Oy Dolores Miranda, good morning. Mayong aga. Kag Edwin Escopel, my classmate, good morning. Sige, go. Kay Lester Ray Benitez, good morning man. Kay Rochelle Evangelista, of course, mayong aga. Joy Mahilum, Berlin Solis, mayong aga. Athea Kim Eriman, arigapon si Ma'am Star Mayo, do makanto na, ginahulat yun na lang ni Guro, ano ay. Tapos si Doc Matt Mayo, kay malakata sila ma-dinner, so maapas lang ta. Amo gina siya Sir Noel Amar, bago na siya sa Facebook. Huwag ko nakabalo kung ano na iya sa Facebook na yan. Mga, Yes, no? daw sila sa mga ano. Kaya Wala pas na kailis nga lan? wala, November pa to mo. October 28, subong October gali, 28. ma-meeting. Ma-meeting pa to sila ya, October meeting. 28. Ay, amon nagalikay na panumdong ko lingkod din ko gani makadto Mga man. 10 karon. May meeting kami gali Ay, ni Mark. oo, ni Mark. Di, i-update mo na siya karon kung alas ano, gid kido, basi, gilain pa matsyag niya bala. Sa may birthday, pag kung kantuan na karon. Oo, gani. Kabisi ba? Kabisi si mo ba? Kay Gino, kay Sola Mabarnachara gyapon. Sawadi ka ko na bakalad. Kampung ka? Jean, oy si Sir, good morning. Kag kay Ma'am Jean Hesulgon, dira sa may Banwas ng Valladolid. Hello. Ari na nga leader tao. Sino? Si Winston Goles. Ano niya balya? Kapita sa kapihan ni Yaren. Irene, garo. Irene, sa Purok 3, Barangay Recreo, Pontevedra. Leader tala to. Ato ne, kikawan. Liog da pang panya kay Okay na ni siya, okay na ni siya. Okay na. Good. Yating budget ng sa turni pandan ng bala na. Oo, aralan na sila. Aralan na sila sa Recreo. Kalain. Si Noy Erwin Digatoria Gonzalez, dira sa Barangay Maaw. Good morning, man. Ginatama man ni Berlin, si Eliseo Solis, nga nagabiyahe taxi. Okay. Vicente Escobar. Grabe nga. Escobar gali. Lain man na si Escobar yan, no? Oo, lain man na siya. Daw drug lord na Oo, tayo sa... Francisco Escobar na siya. Pablo. Ay, Pablo, gali. Pablo Escobar. Yes. Muna tong pirting drug lord Escobar. sa Mexico. Oo. Let's eat ko no, birthday dinner na. Maapas lang kami. Extended ko no sa until weekend na yung birthday. So, bali sa weekend, mabalik kapag ito. Okay? Salamat daw sa inyo. Greetings, tanan. Love niya kuno kamo, tanan as a Filipino, American, German, Irish, kag English. Grabe ka, half si Doc Mayo ba? Okay. Makiluoy. Makiluoy. Ano giniyaya? Ang ginayangalan ko yan. Makiluoy. Good morning, Aksyon family. Listening from LZZ. LCC. Anong LCC man? Likod. La Carlota City. Abi ko likod, kawayanan. Kawayanan, joke. La Carlota City. Yes. Rodely Gumayan, mga agaman sa imo. Kasa James Pringrases. Pringrases or pringrases? Pringrases. Kung sagwa ni siya, pringraces. Iya. Homa Lumena, kag happy birthday kay Jocelyn Villarosa. Pakaisa ko man happy birthday to you, Jocelyn Villarosa. Okay? O, standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away. Sa aton habon pampaligo, ang Santo Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:33, detalye sa mga balita nasyonal. Ginasuportahan ni Comelec Law Department Director Maria Norina Tangaro Kasingal ang ginaduso nga 100,000 pesos nga penalidad batok sa mga political aspirants nga ideklarar nga nuisance candidates. Si Kasingal ang nagtambong sa Senate Electoral Reforms Committee hearing. Ginaduso man ni Kasingal ang automatic disqualification sa mga nuisance candidates sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon sa anuman nga posisyon. Duha pa ni Kasingal, ang mga gindeklarar nga nuisance candidate hindi pwede nga mag-file sang substitution para bulo sa isa ka kandidato. Ginaabi-abi ni Senator Amy Marcos nga chair sa Senate panel ang proposal sang COMELEC kag ginpahayag nga maayo ini nga ideya. Sa datos ng COMELEC, may 251 ka mga nag-file sa kandidatura sa pagka-presidente, vice-presidente kag senador nga gindeklara nuisance candidates sa 2016 nga national kag local election. Ginkumpirmar naman ni PDP laban President kag Energy Secretary Alfonso Cusing nga ginangganyo sa partido si Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili senador sa Mayo 2022 nga eleksyon. Sunod kay Cusing, kung magpapili senador si Duterte, siya man namang campaign managers nanday Senator Ronald De La Rosa kag Christopher Bongo nga presidential kag vice presidential bets sa partido sa eleksyon. Duga pa ni Cusing kung mangin senador si Duterte, maduso sini mga reforma nga gusto sa PDP laban sa legislatura. Nagapati man si Cusing nga mapabasa sa presidente De La Rosa growth tandem bangod sa mataas nga approval ratings sa presidente. Gilaragway naman ni Senator Amy Marcos si presidential aspirant Vice President Lenny Robredo bilang extraordinary housewife kag hindi dapat gina-underestimate. Sagin pamangkot angot siya pananawan sa makasumpong sa pagka-presidente sa utod ni si Bongbong Marcos. Ginpahag ni Amy nga tanan ang mga mabaskog kang may tagsa-tagsa ka mga ikasarang nga wala nila ginabaliwala. Sulo pa kay Senator Amy, tanan nga kasumpong ni Bongbong ang lunsay mabugat nga kandidato, tanan may balwarte, kag tanan may narrative nga suno sa iya mabudlay bungkagon. Gilaragway naman ni Senator Amy si Senator Manny Pacquiao bilang idol of the country, kag may tagipusoon sang kampyon. Samtang eagle-eyed investigator naman ay paglaragway kay Senator Panfilo Ping Lacson, kag inspiring naman si Manila Mayor Isko Moreno, bangod ini ang may the best nga rags to riches story. Naibalawan sa Robredo, Lacson, Pacquiao kag Moreno ang pila sa mga kasumpong ni Marcos Jr. sa pagka-presidente sa 2022 elections.
Ginakonsidera naman kung tanis ang kampo ni presidential aspirant kaganay Senator Bongbong Marcos Jr. ang pagkuha sa iya vice presidential candidate ng isa kakilala nga personalidad halin sa Visayas ug Mindanao, kalakip na si Senator Manny Pacquiao. Inang ginpahayag sa uto ni Marcos nga si Senator Amy nga sa karon nagapangita pa sa ila sang running mate. Sunod sa senador, ginkonsiderar Manila nga kuhaon bilang running mate si Pacquiao in kaso ng isol sa presidential bid. Sa ibang baraton nga balita national, umpisa na sang Merck and Company sa bulan sang Nobyembre ang pag-roll out sa Pilipinas ang ila experimental antiviral drug nga Molnupiravir. Sunod sa co-founders ang Filipino company nga MedEthics nga si Manalisa Salyan, umpisa ini sa mga hospital paagi sa Compassionate Special Permits. Duwa pa ni Salyan nga nagakaigo para sa 300,000 ka COVID patients ang kanamuon sa mga naka-pending order. Ang mga hospital nga may CSP mahimo magresita sang Molnupiravir sa mga pasyente sini kung matagan na sang emergency use authorization sang Food and Drug Administration. Sa katapusan nga balita national, ginpasiguro sa Department of Health nga may nagakaigo nga supplies ng COVID-19 vaccine sa pungsod kung umpisa na ang pagpabakuna sa booster shots sa mga napilian nga populasyon sa pungsod. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, milyones ka doses ng bakuna mag-abot pa sa Pilipinas sining nga tuig. Sa uli nga datos gikan sa NTF COVID-19, umpisa sa Pebrero tubtub kahapon, naglambot sa masobra 97 milyones ka doses na ang nag-abot sa Pilipinas. Sa nasamit nga kadamuon na mas sobra 56 milyones ka doses na ang nabakuna na ginpahayag man ni Vergere sa rekomendasyon sa World Health Organization, prioridad sa booster shots sa mga healthcare workers, senior citizens kag immunocompromised. Ginklaro man sini nga kinahanglan pa amyendahan ang ginahatag nga emergency use authorization sa Food and Drug Administration para sa mga COVID-19 vaccine. Ang ating mga balita international, balita sa sports, showbiz kag balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Constipated ka bala? Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Si Berlin Solis ka pamangkot niya, mama batian ni live sa radyo. Ay ning aton nga greeting subong niya, hindi niya batian live, Facebook lang ni siya. Oo. Kaya balo ka samtang naga-commercial kita, imbis nga mag-tanaw ka muna sa commercial, ti nagapanamyawn lang kita muna. Magtanaw ka sa commercial, tanaw na lang ka sa gwapo ka gwapa. Na. Sakto man? Kumana. Kulas. Sino da maangal kay balik ko sa chance ng nanay. Grabe ba? Balik sa pinanggalingan. Grabe ba? Eden, Yes? Sabanta, Grabe ko, okay na to. Kasuyon. Good morning, man. Sa Pinaginpinaan, Cabancalan City. Kag kay Jocelyn Song Comedia, ihada may agad rasay mo. Ang Pasko ako ha. Lapit lang tadi bala. Tapos lang ipadala dire. Ayaw mo na? Daman mo lang kung di mo padala Pasko Wala, may ako. pandam. Pandam na yan. Kululbaan ba may kakulbaan gali maninuyon si Aksyon Boy. Kaya may paandam. Inapandaman ang tanan nga ihada kag iyado. Wala hindi lang inapandaman kundi andaman mo lang. Andaman mo lang. Katultol ko bala sa inyo nga mga puloy. Ara ka lang tabla sa barangay 10. Dugay-dugay, pating black kag glat ilaw.
Pati black aglat. Bisan, para hindi ka mabudlayan, bakli lang ko da kwan. Bakli lang ko da sang lamayo, blang karao. Araw da sila mo. Ara na sila. Ginawa. Perfect. Siya na lang homemade, para sure na para very ikaw. clean. Very clean. Pagpadala mo, balo mo lang kung may supply ako for 1 month. Gusto mo na prito na wala? Hindi lang anay. Ako lang Supply maprito. for 1 month na prito na tanan. Naluto na tanan. Hindi ako na maprito, kaya para init pa siya. Okay. Namin na Sige, siya kung sige. init pa muna. Yes. Inatami ako ni Berlin Solis, si nanay niya Nelly, sa Bernardo, sa Murcia. Good morning, Nanay Nelly. Si ihada ko Jocelyn Song Comedia, natami niya si Chay Linda Romo. Chay Linda Romo, mga agada. Aragos Bombay. Ay. Gakawan ko pang laba. Isaran ta sa Bombas, lagi telefon, tipon-tipon mo. Yeah. Michael Singo Lamayen, sa Barangay Alihis. Good morning. Sige. Lorna Diligencia, good morning. Kay Jose Gerson Lapinig Junio, good morning man. Ari si Tita Nene Campaniel, Good morning. Tita Nene, kay si Nene. Yada ng mga doggies, good morning. Yes, nagligad ato ko to, birthday ni Kwan. Ni Banahon ni Kwan ni anak niya. Abi ko, birthday sila ido. Why ko di lagi invite pag Wala birthday kami sing invite, nga dogi, may cake pa to sa tani. spaghetti kag cake, no? Bongga, please tita, invite kami sa sunod nga birthday sang imo ido, okay? Okay, dalo namon mga bisita, mga Mga visitors, ido mga ido manamon. manamon. Oh, true. Ayawan ko kay Maki-birthday man sila. ayawan ko kay Alphab. Kay maki-birthday man sila mo, no? Sadya guro, no? Angela Gayondato Castillo, good morning. Kay Marvic Villarante, good morning, man. Dira sa Carolina. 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 Barangay Dos La Carlota, Galiti, Carolina. Kung sa North Carolina. Carolina. Dito na Yes, kaya. sa Carolina lang, sakay sa La Carlota lang mo. Okay? Pasko ako nun ni Ma'am Van, no? Thank you so much, Ma'am Van. Kabalo ko, may Pasko kasama. Grabe ba? Magpuli ka lang ni Ma'am Van at tingob, Oo. Evelyn Ipomuceno. Paskwa, Valentine's, birthday. birthday, tingbonta. Yes. Na. Liza Joy Ilona Amoroso. Good morning. Uy, okay ko no. Ang bal ni Jocelyn Song. Ang lamayo? Isa ka bulan ko nga ano. Wala mo gida. Yawa ka ginikaon But lang. actually, kidding aside, sa mga magkao, mga sudan ko, ang isa sa paborito ko ang lamayo nga No. karaho, ha? Kag crispy, gid bala. Hindi iya bangros, hindi iya iba Oo, nga karaho, lamayo. gid Karaho, gid ako niya. oo. Sausaw sa pinakurat. Wow. Nan, Oh my pinakurat. goodness. Kigaso-aso pang kanon. Man. Oh my goodness. Nagutom naman ko, JM. Sa una na nga chimpo, mga bahaw, bala namin mo na. Oo, namin na. Purtod, sa gapit ko na daya sa kanya, nang galabay ko sa Central Market, bala, tingon di ka budlay na sang parkingan. Parking. Window, ano ka lang, Window shopping ka lang, labay ka lang. Preparar mo na nga danay mo sin. Oo. May Or mas tatlo sin mayo. na mo. Ito, tatlo sin. Day, kraho! Budlaga na dayon. Putos din yung paper. Paper din naman. Na, bongga. Importante, ano man, hindi nyo mapagatag ang mga katol, ha? Kasi abla Ay, hindi ah. katol, Kinang bro. mag-ugid siya. Mag-ugid siya kinanglan. Kasi dra na gini mo sila ya. Dra na dara mo gagaraw da. Yes. Kuhan ka lamayo. Be, ma'am, patilawa man ko, be. Bisan to nga sa bulan lang yan. Mahintra ka man. Ma'am, bisan to nga sa bulan lang. Liza Joy Ilon Amoroso, good morning man sa imo. Pilton Lipura from Pasay City. Reynaldo Titos Espadero. Kag Joshua Christopher Beles. Oo. Belas. Angela Liarte Gayondato. Hindi ko kabati nga, ano. Sige, standby na kita kuno sa atong dugang nga mga balita. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:45. Sa detalye sa Balita International, ginkakas na sa Facebook ang 99.7% sa mga post na may kaangtanan sa terorismo sa ikatatlong quarters ng 2021. Sino kay Facebook Head on Counterterrorism and Dangerous Organization nga si Nawab Osman, nakakas na ang 7.1 million ka-content nga gin-post sa nagkalain-lain nga parte sang kalibutan. Ginpahagman sa Facebook nga proactively working sila sa mga local law enforcement.
Samtang hindi na kinahanglan sa mga fully vaccinated nga mga turista nga plano magpadulong sa Boracay isang negative swab test result matapos ang isa ka bulan. Suno kay Department of Tourism Secretary Berna Romulo Puyat, ini ang ginanunsyo ni Aklan Governor Florencia Miraflores. Suno sa iya, matapos ang 3 ka semana o kundi sa kabulan, handa na sila magbaton sa mga fully vaccinated nga mga persona kaya hindi na kinahanglan nga magpa-swab test. Suno kay Puyat, ginahulat na lang sa gobernador nga mangin 100% na sa mga tourism workers kag residente ang nabakunahan. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 50 pesos kag 80 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 64 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 53 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, nagdaog kagin kilala bilang Best Actor sa International Film Festival sa Manhattan ang Karatman sang Benguet nga si Jeric Man. Si Man ang nanginbida sa movie nga Dayas, ginsulat kagin direct ni Yanlin Floresca, kundiin ginapakita ang istorya sang mga small-scale miners sang Itogon, Benguet. Sa video nga gin-upload sa YouTube, ginpasalamatan ni Floresca ang tanan nga nagbulig kag nangin kabahin sa amuman nga film. Sa balita sa sports, ginkilala bilang PBA Philippine Cup Best Player of the Conference si Calvin Abueva sa Magnolia Hotshots, kag ginakilala nga The Beast. Naibaluan si Abueva ang nakakuha sa kabilugan nga 934 puntos sa ginpatigan nga conference, kag ini sa ikaduha nga tiun nga nakuha ni Abueva ang titulo. Ginpierde niya ang rookie sang TNT Tropang Giga nga si Mikey Williams nga nakakuha naman sang 843 ka points, samtang ang teammate niya nga si Ayan Sanggalang ang mayara sang 591 ka points. Ang paghatag sa award ang italagaan antes ng umpisa ang Game 4 sa tungas ang Hotshots kag Texters sa dinagdaog ang TNT batok sa Magnolia sa score nga 106-89. Ang TNT na kinanglan na lamang karon sa isa ka pagdaog para makuha ang PBA Philippine Cup nga titulo. Balita Espesyal! Kuan mo na niya? Ano na gani? Daw, ano gani pa nang ninang, ginaubrab lang nga may Ilonggo songs. Kumpuso! Puso? Hindi na gani sa una. Ano ba tayo? Good morning sa inyo. Okay, come on. 100% capacity sa mga jeep po. Kinatugutan na yun sa NCR. Hindi, wala pa. Ang 100% nga capacity sa jeep, hindi si Galvez. Hindi si Galvez. Ginaduso na, pero hindi si Galvez. Okay. Numuda mo, sementeryo sa NCR ba, no? 121 pa sementeryo. Yawa. Kung mapatay kang sa dito sa NCR, pili ka lang yan. Pili ka lang din sa ika-21. Sa mga North Cemetery lang daan, asus, kalapad-lapad klase sementeryo. Grabe, no? Sa Bacolod, 13. 13, no. Yes. Tila ko na to kadto sa North Cemetery mo nga may lubong bla kami. Paglubong namon kay Talang-talang. kay Congressman Ige bla. Oo. Tricycle ka pa kadto sa iya mo. Tricycle kaya. Kaya bus kami, galing di kasulod ang bus kay ti Arco bla. Tinrali sa bangga da nag-tricycle kaya layo kan tricycle do to 20 pa mo piti. Ay labongga. 20 kung 30. Dasa sa mga balay data tapos di kay mabudlayan kay may mga tiyanggi to ya may mga The community. The community to Ay, ya. pasok. Iba. The community, may mga balay, may mga tiyanggi. Community. Okay, pero di ang mga mga So mag-imo sila guro sa ilang address, no? Juan de la Cruz, North Cemetery, Black. May North black Cemetery. lot man, May black no? lot. Basi malay mo yan, may aratoon. Oo, okay. Or ano ba ng Bangkay Street. Or Avenue. May mga avenue. Oo, di ba? Balete Drive. No? Kalabay ka na sa Balete Drive? Oo sa Quezon. Oo. Ay, ako wala pa. Malabay ko to bala karon. Mag-going taba sa Minnesota. Makagigit na tayo mo. Na? Oo, yes. Sige. Dili Ano na itong white lady? Oo, kung tuod gid man. Kung siya ako mahadlok or siya ang mahadlok sa ako. Sa atin sininga balita special, Action Boy, mga beauty standards ni sa mga sinauna nga panahon. Beauty standards. Yes. Ako na muna, mga kabing nga, tahom ka. Tahom ka. Kung may Beautiful amo ka. na. Maanyag. Maanyag. Kompleto bakuna. Yes. Head turner. Head turner. Yes. Una, Action Boy, multicolored nga mga kilay. Uy. Diba? Makilay. No?
May Bongga. pink, may green, may lavender, may Correct. Oo. Meron na siya? Yes. Kaysa una ko na action boy, kung sa una ko no, fashionable ay ako no sa una. Di ba? May aragin man, depende sa tao mo kung may nipis nga kilay, may damong nga kilay. So, ang iba, nagapa-implant or kumbaga sa aton, mula subong nagapa-tattoo kilay. Microblading, social. Pero ang mga, kuno sa una, example, yun sa China, gin-action boy, ang mga, sila ginaumpisa sa multicolored nga eyebrows. Kaysa ang una ko no, may emperor, ginaulagin nga lanan, sino nga emperor, ginhambalan niya yung asawa. Yung para magwapa ka sa panulukan ko. Kuluri ang imong makilay. Amo na? Oo, tingin mo sang asawa ko no, ginshave niya yung kilay. Di ba Ginshave nadula? Kalbo. Oo, kalbo. Kurita, yung color blue-green. Blue-gray? Blue-green nga Blue-green. kilay. Oo. Pagkita din sa mga sinakpa nila, mga constituents, ay, Katahom. tahom! Tahom. Te, amo na si Action Boy. Sa iba nagimo na to mga orange-red. Yes! Pero ang ginagamit na nila, expensive ink man ha. So, ang mga elite lang gid ang makahimo sina. So, kung makasugat... Kung ako kuya magamuna, nyati anong imong color, imong na kon nga mint green. Mint green? Hindi ka sang neon green. Parang dulong siga. Neon green pag idya. Tiya mo na Action Boy, indication man sa una nga, kung mayaman ikaw, kung color di mo nga kilay, mayaman ka. Or kung mayaman ka, color di mo kilay. Di color. Kamang gano. Kanikabe kan kilayan, kano color mo? Color brown. Brown? Ako niya mint green ko. Tapos mambal sila nga, wala ka mang kilay. Nagka-camouflage lang sa panit. Kaya panit mo yung kilay, doon pre color. Or gusto ko na, kapudlay maghambal sang kolor, subong, kay basi, kung ano na Manila, wala. Hindi pink gusto mo? Neon green. Neon green. Wala ako na neon green. Okay lang, neon green. Ako niya hot pink. Wow! Bongga! Gano diya. Daw ka close na sila sa fuchsia pink mo. Mga Kabalo ko hot pink mo lang kay basi. Kung magamba ka fuchsia pink, ipaspell ko si mo. Hindi lang. So, playing safe hot ka. Ang hot lang kay HOT lang yan. Ang playing safe ka. Very good. Ang next direction, boy! High foreheads. Okay. Good morning, Manong Martian Muy. Very high. Pasok ka na pala sa mga beauty and handsome sang una. High forehead. Nga man. Kaya amo na sila connection boys ang una, yang indication nga guwapa ka. Kay makita ko ng face mo. Sa una yan may mga subong yan, may mga bangs, may full bangs, may side bangs, hindi ko na makita ginang tsura. Amo na sila sa mga NPA gali Ha? Sa mga NPA. NPA man. Hinang nawong puro agtang. Amo na nawong puro agtang. Nakala, very good. Nawong puro agtang. Agtang ka nga ginbutangan gamay nga tsura. No? Yung iba na action boy, di ba? Example, siyempre, akong bataon ka pa, amugin man ibay ang hairline mo. Except lang ng Marcia. Ang hairline. Ari na diya. Ari na diya sa saratong. Amo na sa NPA gani. Wala ka lang. Di amugin ibay ang hairline, nga natural, gidya, kung bataon ka pa, para si imo, be. Tingin mo, gidya sa ang una action mo, gina-shave, gidya gali yan nila, ya. Kita ko na sa mga China. Hasta ka magtunga-tunga lang, ya. Kita ko sa mga Chinese, nabla sa mga Chinese film yes, oo. Kita ka na nila nga mga buhok na, ginadrink na diya, tapos laba na di, pero hasta na di tunga-tunga. Tunga lang, di. Amo na gali ang para ma-appreciate, kaya ko ng action boy, ang beauty, makita gid yung shapes ang imong face. Amo na sa una action boy. Grabe, no? So, nawong puro agtang. May harap pag inisa nga. Actually, kuwara sa mo, CPP-NPA. Ano? CPP-NPA. Ano CPP? Kalbo, puro-puro. Nawong puro agtang. Alagi na patamaan mo sinong Marsha. Ay, sinong Marsha na. Hindi na si Marsha. Ay, hindi kasi. Ihado ko na wala. Ay, hindi ka sinong Marsha. Sorry na. na. CPP-NPA. Kanya grabe. Yung CPP-NPA. Kalbo, puro-puro. Nawong puro agtang. Hala, it hurts. Sorry na sa mga wala man kami patama sa inyo, galing kay amugin ng mga caption, truth hurts. Truth hurts. Ang next section, boy. Sa una, gidya galing nga tiyempo, uso na gidya galing ang pagpalaba sang kuko. Correct. Yes. Hindi lang yan long nails, action boy, very long nails gidya gali. Kay ang
but silingon, manggaranon ka man action boy. Kaya hindi mo kinanlan, mag-iho mo kay may yaya kaya. Okay. Di paano kabi kagiho, dira kung laba ang kuko mo, di ba? Oo, correct, No, correct. galingin na pamangkot lang sang iban. Sorry, sa mga okay lang nila. Paano sila magkulikot sa ila ilong? No? Kung laba ila kuko, no, kabudlay. Di magani kay para no kasi hinahinay. Tila malaba, di ba? Ang kamotan mo na, oh. Gamo na kamot. Tila malaba, ano? Kay mas laba kuko mo, mas ano ka? Mas manggaranon ka. Kaya you don't need to work. Kaya masugo ka lang, yaya, please get. Yaya, please do this. Tapos sa una, gano'ng panahon, ara naman ang bidet, no? Bidet? Ang bidet. Bidet. Wala na guro. Ara na. Ara I na. don't know. Hindi ko kabalogid ko na. Di ka kabudlay, makikalabas ang kuko. No? Amo gani, no? No? Ti bidet guro eh. Ara na guro bidet kay nga ano alang-alang. Oro makuha sila makuha sila sa ano gani na caregiver. Caregiver. Ako mong bisan ka ano na. Guro, no? Kahit manggaranon sila mo. No? Mongga. Kay afford ginila, action boy. Education, afford ginila ya, magbayad sang timbang. Correct. Yes. Kasi nga may kwarta gid sila ya. Yes. Okay, tayo mo na nadanay. Tamo pa di iban sa Sabado naman. Sige. Okay? Hari ka man lang sa Sabado, wow. Yes. Okay. Natuwa rin ako di pirmiya. Mao gani. Ikaw lang pay mo ang ribulto. Good morning dira sa kay Kagawad Ulay Abalahon sa may Barangay Kabog, Lito Dayap, mga agaman. Remy Garcia, good morning. Jeneline Bandoha, kag kay Angela Liarte, sige batian niya na, Gayon Dato, no? Good morning dira. Nemya Ngipen Iwayan. Yes. may Kay sino to gani ginapag Si Chaylin Daro mo bala great na ni Yada ko Jocelyn Comedia bla. Oo, good morning. Kag kay ansa na mangkot gina kung mabatian on Si Berlin Solis. si Nanay Nelly Bernardo, good morning dira sa Morsha. And of course, kagawad Monica Prudente kag Ma'am Mercy dira sa may Barangay Nanunga sa may Hinigaran. Good morning. Kag sa Dunols Lechon gali nagapamati gid sila. Yes. Salamat gid sa inyo sininga pagpamati. Thank you so much. Sa ano ko na sa Christmas time. Sa Christmas time. Dito lang ko guro sa top lang mag-order kada ko sirado man sila gali ha. Amo na. Ma'am Jean Heselgon of Beb's Mango Stand sa Banga Julia Valladolid. Thank you so much, Ma'am Jean Heselgon. Maricel Bes Marande. Yes. Good morning, man. Hindi mapatiyan aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline, Redaksyon Art Tayhupon, ang inyong mandringan news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!